Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:01. Mayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Farming Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Oo, mayong gabi, Aksyon Brian, okay, sa aton mga listeners sa ridulong naton lakat sa aton nga timpo sini nga gabi. Lunes kita karon, Oktubre 26 tuig 2020. Parte sa kay Bagyong Kinta, typhoon ang classification ni isang ng kategory para mag-super typhoon daw halos. Pariyusan niya si Bagyong Yolanda. May yotay ay niya ang iyag nindugang nga persa while nagagiho ini siya sa direksyon nakatungdan namin na nakatungdan o kung west-northwestward dira sa West Philippine Sea. According sa pag-asa, bastang isa ka bagyo ara sa open high seas, the more nga mag-accelerate na siya persano. Kag diin siya karon ari sa naton makitaan may antad ini sa distansya kapin sa 310 kilometros ang kalayon sa nakatungdan sang Calapan City sa Mindoro. Ari niya sa 13.5 degrees north, 118.3 degrees east. Nagagiho ni siya padulong sa direksyon na nakatungdan namin na nakatungdan sa sulod sa 25 km per ora. Kasi kang iyang dalagan, no? Kag may ginadalain siya nga kabaskugon nga hangin. Kapin sa 130 km per ora kag nagamadlos ini siya. Masobra sa 160 km per ora. Ang atong ginatagaan atensyon, may isa kita ka low pressure area nga namataan, no? May ari siya antad 1,945 kilometros ang kalayon niya sa nabagatnan sang Luzon. Ari siya sa 14.1 degrees north, 142.2 degrees east. Nga ini siya magasulod siguro sa par naton sa Wednesday, Miyerkules, no? O kon sa Miyerkules sa gabi o kon kagahon. Sang Webes, pero ginalantaw man nga daw hindi ni siya makatubo bilang isa gidya ka lubos nga bagyo sa masunod nga 48 oras. So ang mga maulanon nga tsimpo nga may pagbadlos nga uyop sa hangin amo ni ang mga lugar sang kaprobinsyanan sang Mindoro, Batangas, Calamian Islands nga halin ni sa kay Typhoon Kinta, while ang iban nga bahin sang Luzon, ang Central kag nakatungdan sang Kabisayan upod diri sa aton sa Western Visayas, upod nang Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, kag naminhan sang Mindanao, magalumon sa gihapon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag panago
pagpanagoom nga tuga iniya sang trafo kung galom ni Bagyong Kinta kina ugdan man sa isa ka weather system nga amuning till end sang frontal system. Ang maayo nga tiyempo nga may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may idulot man ini naligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanago bari diri sa nasidlangan sang Kabisayan kag sa iban nga bahin sang Mindanao nga halin man sa gihapon sa galom sang Typhoon Kinta o kon bagyong si Kinta. Ang lugar sang namin ng sentral sang Luzon ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga uyop sa hangin magalin na bagat na nasidlangan pakadto namin na nasidlangan o kon southeast to northeast kag ang diri naman sa aton sa Western Visayas kag sa iban mga bahin sang Luzon magahalin man ini nabagat na nakatungdan pakadto sa nabagat na nasidlangan o kon southwest to southeast nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang iban nga bahin sa aton kung sudara lamang sa mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin magahalin ini sa direksyon na bagat na nakatungdan pakadto sa nabagat na nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So naog kita diri sa aton local nga forecast diri sa aton makaagaw man kita sa gihapon sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanago baton mabatigan sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod kag ari kita lamang sa kasarangan sang may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin na bagat na nakatungdan pakadto na bagat na nasidlangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang aton nga taob alas 10:21 ni karon nga gabi magabalos ang una sa alas 2:03 karon sa kagahon sa tapos nga punto 8 metro ang kanabawon kag alas 5:22 nga po nagtunod sa haring adlaw magabutlak naman ni sa alas 5:34 basaga. Ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius o 87. Hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Yun, right. Pwerte man si Kinta Sir Gan, no? Ang bulubanta tato nagligad nga pulo persa niya do kuan gid no? Na batsyagid kita no? Pwerte gid. Sana lang isa ka kategori tani. Typhoon na siya. Typhoon na siya. Bo grabe no. Pero super typhoon ni siya. Super typhoon. Pasko pagin ni siya. Pero hasta lang da isa typhoon according sa pag-asa. Bati diri sa Pario San Yolanda. Diri sa ato niya bisan white di kalabot-labot pero tiara porting bahas negros. Hangin blakag ina ang pulo pugada ya. Mga alas 11 kay na porti do ng persa sa hangin. Galing way lang nagulan. Way lang yan nagulan diri sa Bacolod. Pwerte. Pero ang baha ni dulot no. Dulot naman ni Sir Gan sa sa Hinubaan. Din pa to galing kaya Binalbagan namon sa kwan sa Emergency Operation Center. Sige. Sir Gan, salamat gid. May gabi. May gabi. Yes, sir. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, la City 8 na. Muna si Kinta, no? Sa nagligad to muno talang ni pag-una hambal ni Sir Ganding ang bagyo nga lanan nga si Kinta halin kay Pipito gali tapos Kinta. Ting Kinta sa salakyan, grabe na nakadasig. Sa balita, sa aksyon. Kwan ka na kapalid-palid na ng ilong kag bibig mo kag buhok kon igawa mo sa kwan mo sa salakyan bala ko nagabiyahe ka. Pati muta mo ni paliron niya. Di si Kinta medyo naglululaslas gid mga kaksyon sa ibang tong lugar labi na gid sa didto siya landfall abi. Kag diri sa aton ti daw kalayo malang gani galing kay wala untat nga ulan kahapon nga daw tinag-inulan nagbinahagid. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sa baybay sa idalom sa Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman ang tanan mga kaaksyon ang pagpangamuyo naton bato kay COVID-19 kag anuman nga mga disaster dira, natural disaster kalalatan kag iban pa.
Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:12 na. Subong nga adlaw, yari kita sa Lunes, Oktobre 26, 2020. Una sa balita. Una sa aksyon. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagiya sa aksyon.radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga YouTube dina, open nyo lang da. Pati ang aton sining Twitter account para kaksyon. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton, kadto lang sa comment section. Kag ipalayag dirang inyong mensahe kaya tagan tagi na karon sa nagakaigo nga hustisya. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Ginapatutukan karon makaksyon sang Negros Occidental Police Provincial Office sa pagpanguna ni NOCPO Director Police Colonel Romy Palge ang pagpamatay sa Banwa kun syudad sang Escalante. 3 kasunod-sunod nga pagpamatay sa sulod sang isa ka bulan sining Oktobre mga kaksyon. Ang mga biktima may mga ngalan sa syudad. Kay isa diri patrol car driver, ang isa diri enforcer, ang isa naman niya a former kagawad sang nasambit nga syudad. Samtang sa iban nga balita lokal mga kaksyon, bauti ariyo nagkalahinabo nga baha kahapon sa southern part sang Negros Occidental. May isa ka tuig kag 3 ka bulan nga bata iya napatay sa baha-baha ngayon sa Moises Padilla ina sa kuha naman niya hinubaan biara sang 148 ka mga pamilya gid apektado kahapon bo kaluluoy man sila no. Perti yang baha iya mo nagapang labot sa abaga, taga-tuhod, taga-hawak, mga balay atop na lang kitaon sa iban to. Kag ang pagsaka sa tubig sa suba mga kaksyon sa sining nga mga lugar.
And may mga karbaw nga nagkalaanod, may mga kasapatan nga nagkalamatay mga kaksyon bangod sining baha kahapon. Action firing line. And dito naman niya sa Ayungon, Oriental Negros, isa patay, isa missing man bangod sa baha nga ini. Anong tabo ning sa Kinta, 40 Kinta, no? Bulo-bo, abikon damol-damol ang bo niya sa ulan diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Kakilibot kay inang daway lang dinahom-dahom, nagdalukdo ang tubig idya sa mga lugar nga ini. Action firing line. Diri sa Bacolod na Kaloyan, why man sumaka ang tubig, no? Kay gina-expectar diya permi ya mo. Basi okay na guro ang flood control program project sang Leonardia administration or basi jutay lang ulan dis Bacolod kag sa nabukid nga porsyon sang Bacolod. Action firing line. Dito iya sa sining lugar sang Hinubaan, Binalbagan, Moises Padilla, kung sa diin pa to nga mga lugar kahapon ginbaha-baha to. Musta ang bukid nyo da? Basi ang atubang lang na ang talagba kahoy sa sulod da, kalbo na. Action firing line. Oh, tani matalopang dana ni sa aton sa nga mga alkalde dia kung may time, tulo check man kamos kabukiran nyo da kay ang tubig halin ginis bukid. Nagdalo-do gini pa kadto sa syudad mga kaksyon, tamo ni resulta basi nagsugata pang kuan taob sang baybay at resulta langoy gid. Action firing line. Di may kabuhi ngid ginbilin. Anyway, sige balikan tinay karon mga kaksyon samtang diri nga mga balita sa Bacolod diyan. Ang magkuha sa medical certificate mga kaksyon ginbawi na o gindula na ni ang X-ray mga kaksyon. Pero ibulos na naman niya ang backtrack. Action firing line. Sadya man no. Check na karon big action Dale Salazar Abe, no? Ang iban nga balita mga kaksyon diri sa lokal Bacolod, Vice Mayor Familiaran nanawagan sa 61 ka barangay nga magtukod sang kaugalingon nga task force disiplina do sa nagliligan pa man nga bulan gin mention sang Vice Alcalde. Dapat inisyatibo na ni sa mga barangay kapitan da. Kamo mismo dapat hibo na kamo tikang da. Kuha kamo da sang inyo mga kagawad nyo da. Blagamitan kagawad nyo da. Kung sino da ang kagawad nga maayad-ayad abe, himuon nyo nga chairman dira. Tapos overall chairman si kapitan, vice chairman si kagawad da. Kung may harap pagid magluwas sa vice chairman, basi gusto no third chairman pagid, another kagawad pagid da. Kuha kamo tawo kag magpangdisiplina kamo panawais barangay nyo na pasuksukin nyo na bayo da mga tanod nyo agod nga mapuksa tani kag mapusa tani si COVID-19. Action firing line. Kung bisan ganin di ka na maghulat pa or di ka na maghulat pa sang advice ang syudad mo. Ang barangay mismo itself kabalo na maghimo sini kay may kaugalingon kamo nga kuan iya trabaho. Action firing line. Sige, check nato na karon kag iban nga balita gikan Kapitolyo Provincial with Action Marlon Hinovia karon dugay. Ang biyahe sang fast craft mga kaksyon October 31 mag-umpisa na. Pero sa mga operators dito tag isa-isa lang ka biyahe anay. Duway gid guro masyado kuan mo no pasahero. O duway ka gid man gana magguwa ka maglagaw-lagaw amo ni nga daw kahaladlokan si COVID-19. Action firing line. Mako mo na imo nga sakay kada karon sa fast craft, lakat kay imo ya. Do hindi ka gani kapanguyat na sa railings daw, di ka kapanguyat sa uluyatan da kay base palang may COVID na ginasakaan mong hagdanan da mo ni black. Action firing line. Tidaw why gid man why gid man nami maglagaw nga mo ni sitwasyon ta, no? Kag check naman ni karon kadamo nagin sa nagaibwal nga mga tricycle drivers kag pumuloyo dira sa Mansilingan nga nagapasulod to sa handumanan kag barangay Felisa yang dalan dila dapin ang buho-buhuan pagkatapos way na binalik pa. Action firing line. Pinagtagpo pero hindi pa tinadhana. Binuhuan pagkatapos pinabayan. Sa pag-insyende ko dira, proyekto ina sang Department of Public Works and Highways and City Engineer's Office, no? City Engineering Office. Ang DPWH dira daw tapos na ang iya-siya sang syudad amo nang way kurogin sa pakda subong. Ti daw kalawig naman na kayo ang sa may Mansilingan pakadto da sa may Kabugwason dira. May mga subdivisions para da pakadto sa barangay Felisa and Handumanan, no? So check naton abi ini ko nanong status na diri abi kay daw ka budlay nga may
may mga nagasalalakay dira nga nagabulusong, di ba si magkalakunan ini sila pila kadlaw? May mga lula dira nga kung kaysa hindi nakagwanta sang uyog sang motor. Oh, ang iban nga lula da duway na lang gana gidya magsakay motor da lakton ko na lang nito kay kasyakit nagising lawas. So, Action firing line. da mo na bla, no kag ang mga tricycle driver da, e-bikes driver da, tingila sila nga mga kagamitan daga kalaguba iya sang buslot nga ini. Action firing line. Sige lang, daligid lang, no? Ang Sineco ko, no? Sineco, basi naga-monitor ka mo subong, brown out naman sa barangay Mailom, Bago City proper, or Bago proper. Oo, do, pero mila naga-brown out, nagapon, may nagkalautod man sila nga mga wire. Action firing line. La City 20! Action Brian Borden. Action firing line. Antes ko magpadalom sa balita sa lokal mga kaksyon, mang lugayawon ta, masuroy-suroy ta, kadali lang sa nasyonal. Sadya man ni kahapon na natabo nga kuano, Miss Universe sa Philippines, no? Kag congratulations sang taga Iloilo nga amo iya ang ginkoronahan kahapon nga amo ni si Rabia Mateo, no? Rabia Mateo. Isa ka Ilongga, no? Taga Iloilo. Kag ang Iloilo nga Miss mga kaaksyon or tawag sa gani representante to siya sa tanan nga mga cities dire sa Region 6. Ang taga Iloilo ang nagrepresentar. Kay kadamo sa nagawa election hands. Sa Iloilo may nag-intra bakulod wa ay do mo na bla. Ang representante sa Region 6 iya nga mga syudad amo ni ang taga Iloilo nga si Rabia Mateo nga nagdaogid Miss Universe Philippines 2020. Kag amo na no ang sitwasyon, grabe man tong pamangkot sa iya kahapon, no? Ang pamangkot sa iya kahapon, kung may bag-o abi nga currency or may bag-o abi nga himuon nga kwarta ang pungsod Pilipinas, sino ang gusto mo nga ibutang sa sina nga kwarta kag nga Damo na action hen sa pamangkot, no? Kung maghimo sang bag-o nga kwarta ang Pilipinas, sinong gusto mo ibutang nga nawong dira kag nga Kaya mo na din sa aton mo, mga Ninoy Aquino, Senior, mga sa una, mga Manuel Quezon, mga na bla. Oo. Ang sabat ni Mateo, simple-simple lang mo. Siyang gusto ko nga nawong ibutang da. Ang nawong na ni the late or ni Anay Senador Miriam Defensor. Siya wala labot nga taga Iloilo, ganyan, taga Amon, ginaiya. Siya, the best iya nga president, the best president action hands that we never had. The best kung tani nga presidente o galing wala lang nangin presidente. Action firing line. Bago na presidente tutuod do. Amo-amo man to sila ni presidente Rodrigo Duterte mo. Ato ya gamito niya to yung grabe nga kaalamon sa utok kibla. Galing kiti wagid na nga mapalad sometimes ang mga kita batasan sang Pinoy kung sino tong ayad-ayad amo nang kaptan kag ipa put down. Oo, kag kulang sang material si Miriam Defensor before mo. No, kay nga si Miriam Defensor before magpapili wala iya nagasagi ka pasakay sa mga political parties iya. Wa siya nagapainto. Oo, nga para magdaog gid lang iya ko galingon niya gid lang. Kabalya bala perde ni. Importante di lang ko magpainto sa mga kunano nga mga political parties man nga kung magdalalaog, ayawan man sila batikos, gyapon sa publiko. Action firing line. Amo niyang prinsipyo ni Miriam Defensor, mga kaksyon, no? So, amo ni ang ginsabat ni Rabia Mateo kahapon sa question. Nga sa diin si Attorney Harry Roque Action Hands, ay dumagwa, practically, pa, yung nga, dumasaot, naging siya mo nga, hey, taga Iloilo, nagdaog, natingala ang tanan. Ano to sa Attorney Harry Roque, dumaanog ito siya nga si Mateo nagdaog man. Kay gali, ang Iloy ni Attorney Harry Roque Action Hands, tumandok sang Iloilo. Action firing line. Ang lukso ng dugo, bala Action Hands, no? Nagapangibabaw, gid, no? Te, amo to nga dumaanog siya. Si Harry Roque, isa lang sa mga hurados dito. Ha? Ginkuha siya nga hurado dito. Congratulations sa taga Iloilo. Pero pangabayta, abi yung tatanta na ng sagi kaaway-away sang Iloilo kag Bacolod, abi. Nagasinuya ayos la subong, may isa gito nagpost sa social media, yang
Siya nagdaog ang taga Iloilo kay ka mga gwapa gidya kag mga tahom, no? Amo na bla. Ang Bacolod da Negros why gid? Kay nga obra sa mga bayi da sa Bacolod ka Negros pananom lang tubo kag panghilamon do mga gilok ng mga nawong nila. Action firing line. Sadya sang inaway nila, no? Social media wala na ko bro kung kaysa masakit man pamatiyan. Ang bali mga bayi sa Negros sa Bacolod do mga gilok ng mga nawong. Action firing line. Anyways, pero subong may mga issue pa, be. Hindi ba lang ang nag-intraman sa Miss Universe Philippines kaya nga taga-Tagigla nga si Sandra Limunon. Kahapon may patutsada pa di siya action hands. Siya buwas, subong abing adlaw. May pagwa ko yang balita. Batok sinay sa kay Mateo kung nga siya ni nagdaog. Action firing line. Tapos galing ara niya sa ara sa guidelines na dra mo, criteria. Nga kung sino madaog daw ay naya pwede na malubag pa kuno nung sinong ginbuto da sang hurado iya. Ang iya ni galing yo pangguba na lang ng iya. Action firing line. Kung ako sa kay Limonon, Sandra ma'am, basi nagapamati ka sa akon subong. Gusto mo tagalogin ko pa? Action firing line. Sana hindi mo na lang ginawa yung pagsira dito kay Matiyong. Bakit? Ang dami mo pa sana mga pageants na pwedeng intrahan sa darating na panahon. Pero sa ginawa mo, medyo nasira din ang image mo, yung imahe mo, ano? Kasi hindi maganda yung ginawa mo. Dapat kung natalo ka, talo ka na lang. At better luck next time na lang, madam. Action firing line. Galing ng Tagalog ko, ano? So, daso may intra ni siya sa mga kaangay sining kompetisyon. Mabulubudlay na ni siya pasudlon, action hands. Ining si Lin Munon. Kaya nga, kabasa sang bakbaya, no? Napirdi na gid sa agi kapay mo ya kalalis da bayin na lang na. Kung may ara ka man sang abilidad next time, iaway liwat ang kagalingon mo. Hindi nagtapos ang kalibutan mo kahapon nga adlaw sa away sa pageant kay ini sa pagkadaghan pa. Basi makaintra ka pa di sa super purok pageant plak adlaw. Action firing line. Oh, damo pa sa mga may mga Miss Earth pa kita, may mga Miss Environment pa kita, may mga kung ano-ano na lang ang Miss madumduman sa aton sini nga mga sa aton nga mga utod nga mahiligon sang kaangay sini. Ti subong nga sagi kimo pangguba sa ining nag-queen. Sigurado ko next time mag-intra ni siya do ipaidalom ni siya na guro sa psychological test ano. Kaya guro ang screening siniguro hindi basta-basta kay basi bla dason dahimuon mo naman imong pangguba kung mapirdi ka. Action Brian Morgan. Action firing line. Si Mateo galing search ko kag nakit-an ko. Ang iya galing nga amay sini gali isa ka Indiano galing amay sini. Kag subong nag-divert na nga US citizen, no? Si Mateo. Tingala ko man apelyido ya daw hindi gidya Pinoy bala, no? Pero ang Iloy niya ti Pinay no? Taga diri sa aton mga kaksyon. Ti congratulations liwata. Si Action Anderson na mo ni Miss Universe Philippines. Action firing line. Bugal sang Felisa, ang defensor. Hindi na lang dayha kay basi maghalin ka sa Action Radio madulaan kami beautiful faces like you. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon dito ya sa national mga kaksyon, Aryo, kay according iya sa Department of Health nga ang third clinical trials ma-update sa COVID-19 na. Third clinical trials sining vaccine para diri sa Pilipinas iga-anunsyo na sa dason nga mga inadlaw pero daw Disyembre kuno ini. Dusong san o pa maning sagi hambal nila may October, may November, may no duay pag ginumpisahan no. Basi puro drawing ning obra-obra ning sang WHO kag DOH abi ngitaan pag nila style abi de. Oh, ang Russia naman niya nga vaccine naman niya nga iya sang Gamaleya mga kaksyon nag-ayo sa manufacturer no. Nag-ayo diri sa Pilipinas nga makabutang sa ila sining kun anong mag-produce sila sa ila sining vaccine ano ti mga trials magyapon. Action firing line. Ang Chinese naman yang Sinovac mga kaksyon vaccine man ini no ginahulat-hulat na naman ini do tapos sila kay ang vaccine expert panel sa Department of Science and Technology nagahulat na lang ang isang clearance gikan sa Food and Drugs Administration mga kaksyon no. Ining nasambit yang mga vaccine nga ini no. So kabay pang matigayon na ni kay inang daw kakapoy ng sagi kita kakuan kay COVID-19. Action firing line.
Sige, nahibalaan nga sa Pilipinas sa 2021 General Appropriations Bill mag-aksyon, 2.5 billion pesos ang vaccine yung ginpain diri sa gobyerno Pilipinas. Pamakal na siya. Ang COVID karon sa Pilipinas today, 371,630 na ang positive. May bag-o nga 1,607 or 607. Ang active diri nagapabilin sa 36,333. Ang naka-recover 328,258. Ang patay ara na sa 7,039. Sige, dali gid action hands. Take over danay sa imo sining mga commercials do duwala na guro kabilog action hands. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sila nga pagpangalaga this time gina-endorso naton ang Life Extension Vitamin D3 ha. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay. Mga kaksyon, si Presidente Rodrigo Duterte, why subaw nakabiyahe anay from Davao City, magapadulong kung tani ini dito sa Metro Manila para sa meeting or isa ka ginatawag naton briefing na naman or inistoryahan ay kung COVID-19 ang paghahambalan. Bangod, may pila ka mga airports dito sa Davao makaksyon o kung airport sa Davao area nga wala anay nagpalupad eroplano bangod sa bagyong Kinta. Pero bisan si Duterte to sa Davao nagatutok sa gyapon sa bagyong Kinta. In fact, sa laging handa briefing nila, ginpalayag diri ni Senador Bongo nga dapat ang mga pumuloyo, no, sunod kay presidente man ang pumuloyo magsunod gid sa mga abiso o kon abiso kag pangabay sang local government unit para malayo sa disgrasya. Pero kung mag-ara na gid man sa evacuation center, hindi gid pagkalipatan ang health protocol gihapon against COVID-19 kag sa mga LGUs dira. Hindi gid pagkalipatan man ang relief goods para sa sininga mga naapektuhan sang baha, landslide, hangin kagiban pa. Kag ginpasalig ni Bongo diri nga ang mga nagkalaguba nga taytay dalan kag mga infra nga iya sang gobyerno ipaubra gilayon. Nami pambalo ng senador tanong problema sa lokal. Action Firing Line. Kay sa lokal ya bisan magkinaano o ulihi sa tanang ulihi. I don't know no pag ginapinsar, guro na sini pila akunda, do mo na bla? Action Brian Morgan. Action Firing Line. Pero diri sa aton sa Negros Occidental, kahapon nakibot kita sa nagluntad sa southern parts ng Negros. Kadamo sa lugar nga ginbaha gid boperte gid mo. Ti mangonsiho kita abi kon kumusta ang sitwasyon. May mga updates na bala aton sa ning provincial disaster reduction management office abi sa pagpanguna ni Sir Zifard Gerhard Kailian, na? Kung kumusta pila gid bala ka mga pamilya ang apektado, ang iba nakapauli na today. Oo, purting panghimusay subong mo. Ang iban bala may mga kasapatan, pila may mga kahumayan kita, may mga pananom kita nagkahalalitan gid kahapon. Action Firing Line. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya si Sir Zifard Gerhard Kailian sang PDRRMO. Sir, may gabi dira sa imo. Yes, may gabi Action Brian, kag may gabi sa tanang tagpalamat isang imo programa sa Action Radio. Yes sir, nakibot man kita kahapon, no? Daway gid dinahom-dahom, no? Umawas ang tubig sa
pila ka mga banwa kag syudad dito sa southern part sa Negros Occidental. So far, sir, Yes, sir. kumusta ang situation nila subong dito, sir, as this moment of time, sir? Yes, sir. Actually, actually, we are nag-anogid kita, naghatagid kita advisory, and we, even the Governor Bong Lacson, put them on blue alert status, which is increased and heightened preparedness. No, because kabalo kita nga, even though nga hindi kita kabalo sa typhoon kung mapanubuin ni siya o kung pasaka siya. So even though nga nagsaka agad man siya, may indirect effects ni siya sa aton. No? And ang aton subong niya nga mga evacuees dito sa Isabela, do mga 40 na lang ini sa kabilog ang nabilin, no? Sa evacuation center tungod nga madalong pang tubig sa ilang lugar, no? But ang iba nagpululi naman, no? Ang aton hinubaan nagamat-amat na sang balik sa ilang mga pulian, kag nakano naman, no? Ang napaabot sa subong action by ang aton nga report sa Sipalay kay may ato man to sa ila nga pagdalom sa tubig kag may mga damage sa obsessed, no? So ginahulat naton subong nga magsulod sa aton ang report sang aton Sipalay. Pero amo na, no, again, we are asking for alertness, no, preparedness, and prayers, no. Siyempre ang alin kay Governor Maranyon sa una kay and then as sa subong kay Governor Lacson, we are asking for prayers nga magpamuyo kita nga hindi kita maigo sa sining mga kalatan na isa pa kay may ginamonitor naman kita subong nga LPA outside the Philippine Area of Responsibility. And daw ang iyang trucks, no, daw amo-amo man kay Kinta. No, so again, why kita kabalo, no, again transition period kita subong, meaning na terminate na ang aton habagat. So si amihan na ang mahuyop, no. And for November, December, no, January, kabalo kita nga ang like sang iya sa Typhoon Yolanda nga nagapulo palapit na di sa aton probinsya ang ining mga bagyo. So again, the public, the LGUs are being reminded to fully prepare for this natural hazard, even mga may pandemic pa kita nga ginatubang, no. Hindi ta gina siya dapat tagaan sang or maging complacent o nga magkalma kita nga wala na kay ara gina siya duna na sa aton nga palibot ang aton mga natural disasters. Ma-disaster lang na siya kung hindi naton paghimuon ang aton preparedness sa isa-isa. So sir, magluwas sa report dito sa Moises Padilla nga may bata nga napatay. So far subong sir, may report kita dira nga mga missing abi or ano nga sitwasyon, sir? Kabay pa nga wala na lang, no? Yes, actually ang kwan ng Isabela lang nang nakahatag pa sa aton report, and then ang hinubaan, no. So ulat ang paganing report na sa Moises Padilla, parte sa sina nga mga mga insidente, kaga mo man ang iya sa Sipalay, no. So may ara man nga report ang aton nga talisay sa pagsaka sa tubig, but kwan lang, no, wala iya sang casualty nor damage nor evacuation. Sir, may mga balay gid no sa mga nakahatag sang early nga report sa simo, may mga balay sir nga nagkalaguba, pananom, kasapatan, sir. So far. Well, ang aton nga hinubaan manugsubmit sila sang aton nga report, no, nga damage to agriculture, damage to properties, no. But wala pa nato na subong na baton. We will update you kung ara na ang ilang report, and then we can share it to the media. Sir, sa inyo pag tanaw sa pagtuon halin kahapon, kagabi sa today, ano gid ang pinakakausa sa to, sir man nga daw ka kilibot gid gumawa lang kalit ang tubig kay anyways diri sa aton sa Bacolod duay ta ka eksperyensya sa madamol gid nga ulan, pero didto base may damol-damol gid kahapon. Yes, may patches of rain ang aton bagyo nga ginahaboy. So sige-sige ang pagulan sa aton Central Negros kaga Southern Negros, no. So gasige ang taas ang ilang taas ang ilang precipitation. Kagang ang Isabela nakita naton mga 106 mm gid nga ulan ang ang ginbubuo yan, no, dito sa Isabela. That's why nga naka-preemptive na yang Isabela, no. Congratulations kay Mayor Bino sa aton sa Isabela, kay Doctor, no, nga nag-preemptive evacuation sila, wherein na wala na sila nag-preemptive evacuation kag nagka-preparar, no, sa pagtaas ng tubig sa ilang mga
lugar nga kung sa diin flood prone, no, malapit sa mga suba, even though ang kabalo makita na Isabela is mataas-taas na yung lugar, but then ang mga sitio kag mga barangays nga ara na yun sa mga malapit sa aton nga mga waterways or mga rivers, no. Siyempre nagasaka man ang tubig, no, samtang nagatupa ang mabunok nga ulan. May contribution ayhan, sir. Ano man kagabi, sir, may ara sang taob kita sa baybay? Yes, may ara gid sang contribution ang aton mga high tide, no. Kay tungod nga ang ang pag-recede sa tubig may hinay-hinay na, no. Samtang kung mataas ang aton nga high tide, no. Amo man na sa hinubaan, no, ang pag-recede sa tubig. Subong maayo-ayo na makay dasig naman nga nag-recede ang tubig kag nagadinalik na ang mga pumuluyo sa ilang mga puluyan. I see. Sir, diri sa province naton, sir, no, like for example sa mga pananom abi nga nagkala disgrasya gid, may mga mabato na sila, sir, nga financial assistance plus ining kita ko kay na sa mga litrato ay nagahilibi ang tagiyasang Carbaw nga naanod sa pagkalayo nakitaan napatay man ini sila, sir, makaagom ayhan sa financial assistance from the government of Negros Occidental. Sir, yes sir, nang iano ko lang, no, ini nga mga reports ihatag naton sa mga ahensya sa gobyerno or sa mga departments ng atong province so that maka-act sila, no. So ang nga mga may mga programa sila sa assistance sa aton nga mga mangunguma, sa aton nga mga napatay dabing iya nga mga livestock, no. So naton ini endorse naton ni sa ila to give, no, sa kung may ara gid man sa mga programa sa ila nga mga opisina, sa mga departments sang ila assistance sa ining mga nakulaan. Lastly, sir, because of this nga natabo kahapon, ano, sir, may mga plans kita to check sa mga nabukid nga porsyon sang southern parts ng Negros Occidental kay basikitan ta lang ang, like for example, ulo sang tao, ang agtang ta medyo may buhok para po sa babaw tuloy medyo kulo-kalbo nagid blaster raw. Ipa-check ta ne. Oo. Actually, Action Brian, no, nang ginano to gid na, no, gina-remind to gid termino upon the declaration of the blue alert status sang aton nga province ni Governor Bong Lacson, no, nga i-check gid ang tanan nga waterways nga dapat cleared ini siya. And then to again basta blue alert kita, tanan naton nga mga response capabilities dapat i-check in order for us to be on alert, no. And 24/7 na ang ilang alertness dapat preparedness. And also ani siya, no, ang aton nga mga ang issue sa environment. Well, it would be a consideration also that we will recommend to the agencies, especially sa aton nga Provincial Environment Management Office. Yes, sir. Sir, ang imo nga panugyan, sir, sa taga Negros, Negrosanon, palakip ng Bacolod, sining sagin mention mo kay na ara kita sa transition period and nagalaom kita nga may mga kakatabo gid sini abi maulanon nga sitwasyon bangod sining asod nga pagsulod sang bagyo sa Pilipinas, sir. Yes, Action Brian, no. Ang aton nga arak kita subong sa isa ka phenomenon man, no. While ang aton may La Nina kita, it is to be reminded, no, ang aton nga mga publiko, ang aton nga mga tagpalamati nga they have to be prepared for family preparedness, ang aton mga go bag, no, ang aton nga mga evacuation centers, sa mga LGUs, no, especially nga may pandemic, they have to observe also the health protocols that are being observed, no. And again, siyempre this is a challenge for all of us, no, in times of pandemic that we have these disasters nga nagakatabo sa aton. We are at the transition period. Ang aton nga bagyo wala sang habagat nga magahuyop sini, nga magahuyop siya palayo sa aton nga probinsya. We have the amihan and ang pag nasang easterly sa aton, hindi na naton ma-predict gid ang bagyo. Either mag-dive ini siya or magsulod sa probinsya. That's why nga we are again reminding the public to pray, no, pray to God, no, nga hindi kita maigo sini, no. And our prayers and our faith, no, dapat naton pangamuyuan nga mapalayo kita sa katalagman kag sa mga disasters nga ini and preparedness kid
kay buligan ka sang Dios kung bulig ka man sa imo kaugalingon, no? So we have to prepare our family, we have to prepare our community, our LGUs, no, and the province for this mga events nga hindi maayo. And ang aton nga proactive preparations is very important nga ang aton mga pumuloy should be reminded sang ini nga mga nagakatabo, no. We have to be alert and do not be complacent enough nga ang aton pumuluyo mag-heed sa mga warnings nga ginahatag kag ang pagka-alerto niya sa pag-ulan, especially kung sa gabi nga kita makot unaware and unprepared, no. Ang Isabela nag-preemptive evacuation because nakita nila nga ang Lunes no nga adlaw among pagbunok sang baskog na ulan nga even though it is an indirect effect of our typhoon, no, sa aton nga si Quinta. So muna Action Bayan, no, kaga sa ngalan sang aton nga gobernador, no, chairman sang aton nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, Governor Bong Lacson, nagapasalamat man kami kag panumdum sa tanan sa pumuluyo sang Negros Occidental. Kag mayong gabi sa tanan Action Bayan. Yes, sir. Salamat, sir. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Thank you. Action Firing Line. There you have it, mga ka-action. Dr. Z. Pard or C. Pard, your heart ka Ilian, ang head iya sang PDR RMO, mga ka-action, diri sa Negros Occidental. So far, di pa kompleto ang iya sining mga detalye. Kaya ang iban nga mga, like for example, sa mga nabahaan kahapon, way pa nakatag sang report. Temichindihan taman sila nga umpisa kahapon mga last 3 guro. Ang iban to nag-rescue, ang iban, kadamo lang sang trabaho nila. So ang report guro, maybe buwas nga daw maklo kompleto na na. Action Firing Line. Halong gid sa mga utod naton, basta gani maulanon ang panahon, ang alertness naton ara gid dapat sa utok naton permi, no? Dagita maghatag kumpiyansa kay Susko kabudlay sining mga sitwasyon, mga ka-action. Action Firing Line. Sa mga nagapatigayon sang panguling, patigayon sa mga pagpangutod sa mga kahoy da, mga tablon da, din to nakitaan ko sa social media nga daw Davao del Sur o Surigao del Sur ato, del Norte, nga nakibot sila ang suba nila nga patay na action hands nga suba bla. Why na tubig bla? Pagbaha nakibot sila nga naglinagapok lang. Ginhulat nila puro tablon tanan nagalinagapok nga ara sa ulo sang baha ya. Action Firing Line. So nagapakita lang, mga ka-action nga aton nga kabukiran subong hindi lang kay Kulo Kalbo kundi pahak na gid ya. Action Firing Line. Way man ta replacement, way man subong mga tree planting gani kundi magtinguha ang mga kuan naton ini mga private companies. Do wala gid sang may gobyerno nga nagapananom ibanda, di mo na bla, no? So mga LGUs naton, amo na ni responsibilidad ni sa mga LGUs naton mangin versatile kita sa aton nga trabaho bilang opisyal sang banwa kun syudad. Hindi ta magtutok lang sa isa lang ka proyekto kundi tanan himuon ta. Bangod sining doon di mo na mahangpan nga disaster nga katabo sa palibot ta. Action Firing Line. Ang mga tablon amo ning dako nga bulig nga mga kahoy sa bukid mo, no? Nga mo ni makapugong kun tani sa maulanon nga panahon, ano pang ipugong kay ang sa babaw bukid to puro naman lang to yung mga bato bilin to kagwan. Abi mo daw ka green sang palibot ha? Sa gwa na lang ning iban. Action Firing Line. Why nagin may nagapanano masyado mo, no? Sa una ya dumadumduman ko ta mga Philippine Army, subong mga PNP nagapananom sila, no? Galing hindi man magdalalag ko dayon kay ang iban nga mga tuntol ginalawigan nila kakarbaw. Sa mga kahoy gani kadamo action hands ang kahoy nga gusto magpasilong ang mga tawo. Kundi init kayo abe, bao kita kahoy gali nagsanay kay mapasilong. Pero duway sila na mananom. Makuha niyong bot silingon ko, damo magpasilong sa kahoy pero duway gana mananom. Action Firing Line. Bisan sa mga palibot lang sa balay na dado, hindi katanom-tanom, do mo na bla. This time siguro kinanglan na naton nga magbinulig kita. Ang ini nga bahin maka-action sa aton nga pagpangalaga dulong gid sa aton sa DTX. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Pagbalik naton karon maka-aksyon na yung tas aksyon Marlon Helavia. Ipasaysay tabi sa iya kung paano nalumos niyang isa ka tuig tag 3 ka bulan nga bata ho. I understand ang puloy-an nila sini daw lapit sa suba bla. So unattended ini nga bata daw nalimtan abi. At ikibot na lang sila way na ginpangita nila ato nato sa mga kagingkingan ho nagsalalangit sa kawayan. Action firing line. Kag kung ano pa nga mga balita karon gikan Kapitolyo provincial kag may mga bag-o nga mga health may mga bag-o nga mga requirements nga magkuha sang medical certificate diri sa syudad sa Bacolod. I-explicar ta man ni karon ang QR code karon kung paano ka makasakay sa barko padulong sa Iloilo kag paano man di makapasulod ang taga Iloilo bangod sining backtrack ini kay sa Iloilo way tuya backtrack action hands. Why to ko QR code sa ila daw diri lang ni sa aton pas Bacolod sa Visayas, Western Visayas area na sa Bacolod pagid lang. Sa akon pagid syende. Pero sa iban nga mga rehiyon may ara naman mo. May ara na ni sa iban dito. Kag iban pa nga balita karon ko na buton ta karon sa kapitan karon sining buho nga dalan dira sa Mansilingan to Barangay Filisa mga kaaksyon. Kaluluoy gid no ang sitwasyon no. Pila ka tawong galalantos da. Ang City Engineer's Office ang Bacolod, way gikamo katulupango da. Action firing line. Way kamo to balay sandumanan ay. Way man kamo to pamilya sa Felisa. Amo na nga daw gapawala lang kamo da. Action firing line. Pagbalik nato na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:51. May gabilang sa mga kauturan na ito nakatutok na Alex Montesa, panamyaw lang Sir Braya sa pamilya Selo sa barangay na Bulao, Sipalay City kag pamilya Ramirez sa barangay Granada, madamo gid nga salamat. Jonex Soriaga pa shout out na gali sa Seneco kay brand out naman di sa barangay Mailong Bago proper. Junior Mainit Rihon, salamat man. Jonex Soriaga again. Okay, nabasa ko na. Jo Marie Osida, good evening Action Radio. Good evening man kay Justin kag Alexander James Osida. Okay. Alex Montesa, Sir Bry, ano ang isa ka requirement sang City Health bahin sa pagkuha sa medical cert? Travel pass need pagid kuno QR code. Aside sang urine, CBC kag X-ray, pasi need pagid ang sanitizer para makakuha sang imo travel pass. Medical cert. Karon na. Pa-explicar ta na. Louie Husmel, good evening, Sumbray. Shout out man Sineco, brand out naman sa araw. Wow. Budlay gid sa amon, my baby. Kabi sa Action Bray, salamat gid. Sige ga, thank you gid ga, ha. Rosalina Arellano Espadero, nagamonitor sa Murcia. Tata Vivek Morden, nagamonitor man sa Makati City. Tamyaw nilang mag-Iloya Iloya sila ni sa DSB si Richel Morden sa Purok Locsin DSB. Good evening, keep safe always. Salamat kamanda. Ding Lihong, good evening Sir Bry. Naanad na kami sa obra sa DPWH sa mga dalanonta katalaka na sagay reklamo. Mahilig ang DPWH maghimo sungkaan sa mga dalanonta. Nel ni realista nagamonitor man sa Idalom. Guillermo Ricaforte, good evening Sir Bry. Lihog lang ko panamyaw sa tanan nga pamuluyo sang Purok Mahimayaon Bata. Salamat. Sanso Jaime Allen, good evening Sumbray. Watching from Houston, Texas, USA. Sige. Guillermo Ricaforte nagamonitor man. Bert Hirapusco Caraballo, nalapnan lang sang mga politiko ang kon mapierde sa eleksyon dayon putak nga gindayaan siya. Francisca Puso Madirazo, April Montero Palma, good evening Sumbray, monitor kami diya. Evelyn Ipomesino, naga-monitor man. Guillermo Ricafort, salamat gid, ano? Salamat ma'am. Chia Timan, hahaha.
hindi madali-dali maghimo sang vaccine malabutan pa ni many years gani. Nene Albasin Kalaluan naga-monitor man, God bless. Alex Montesa, Sir Bry, may gin-message di sa akon. Kapinintihan namon sa barangay na Bulao si Palay daw, City. Lawod na kuno ang cruising Purong. Uy, gali. Ang cruising Purong, barangay na Bulao. Grabe, no? Marimar, may gabida sa barangay Bata. God bless manda. James Joy, TJ Mab. Good evening, Sir Brian. Concern lang ko. Kagapon sang aga mga beaches sa Punta Taytay damo gidya mga tawo. So good sa viewing deck. Ang problema wala naga-observe sang proper health protocol. Ano bala ang himuon sa mga management sa mga beaches sa barangay officials nga pabayaan lang nila. Shadow gid ka delikado mag-amo na Action Brian. Actually ini nga report naglabot na sa aton. Sige lang kay i-plus start ni todo. Ang may dako nga po papel na di si Barangay Kapitan Palma, Lea Palma sang Punta Taytay, no? Gina-contact sa nato lang pakainan di ma-contact ang number niya. Idilaws naga-monitor man. Melinda Miranda, good evening Sobray, please greet lang happy birthday kay Romel Batoy Aguilar, God bless us all. Tere Simpronyong, Virgie Olpinda, good evening Sobray, watching live from Celine Homes, Lihog Tamyaw kay Glenn Bunier, sa may nopo gapamati gid sila subong salamat Action Bry halong ha and God bless. Salamat pang-recruit ka mo. Kaya sa mga watchers naton paki-share sa aton yung program ha. Thank you gid. Amy Esmeralda Dolido, salamat gid. Rosalina Arellano Espadero, salamat. Botch Mampang, good evening Sombray, lihog ko tamyo akon mga ana. Ano mga ana man? Sige. Sheila Maid Unabia, good evening Sombray, palihog ko greet sa akon kasi na si Raymond Hernando sang Pradahan Pandanon. Jocelyn Arisibita Ulak, naga-monitor man. Jomar Torabilia Libres Aykas, may gabida simo. Jose Mong Caltorilla, naga-monitor sa Binalbagan, God bless. Rene Lariosa, good evening Sombray, Mandawi City, Cebu, Tamyaw ko lang family Lariosa sa DSB. Sa halong-halong. Sharon Grace Magno Clamor sa Kuwait. Chris Vilma Reyes sa East Homes 3, Barangay Estefania. Butch Mampang again, naga-monitor man. Mga anak nga si Bea kag si Beth Marie. Yorb Quiniol, naga-monitor. Franco Villanueva Osorio, Gracia Harita Horvidalia, salamat gin. John Cleven Duran, dugay man maka-aksyon. Leo Cornija, good evening Sombray, naga-monitor kami din sa Charito Heights, puwerte ang baha, maghalong kita, keep safe, God bless. Romeo Alisbo Telde, naga-monitor man sa La Carlota, hagimit na, tamyaw lang kuno si Digol Telde, family Huen sa hagimit. Tongtong Panuela, naga-monitor man, Action Brian, grabe gid ang mga trials, wala natapos si COVID-19, bagyo na naman, ganit man. Si Carl Niel Ron Manaay, good evening Sombray, monitor lang kami sa stay safe alang sa mga lugar nga may balay. Pray lang kita, greet ko lang BFF ko na si Liza Joy Leon Amoroso from Rona Manaay. Inday Blaza, tani maanod na kuno ang COVID-19 sa baha, kabay pa. Bert Hirapusco Caraballo, nag-monitor sa Andumanan. Domingo Guansya, salamat. Olive Prado Gargaritano, Romeo Alisbo again, natamyaw, okay, nabasa ko na. Zinaida Tumayan, good evening Sombray, always watching, shout out family Tumayan, Caglerio Junes Honota, Octoso, God bless you all, salamat. Crubel RDL, salamat gid. Tisok Patigas, naga-monitor man, kinahanglan magsulod sa Bacolod, halin Iloilo, kag balik Iloilo, halin Bacolod. Karon na, plus start na. Robert Agoyo, naga-monitor man sa Antipolo Rizal, Manila. Ako Maldita, naga-monitor man. Romeo again. Teresa Tongha Soriaga Flores, naga-monitor man sa Fortune Town, God bless. Elnora Castellano, naga-monitor sa Sontal Villas 2. Greet niya lang ang Castellano and Estilo family. Rose Guevara, Dennis Richard Tiboroma Raman, naga-monitor man San Enrique. May programa nga
liyaga o ilaga by lubugas, ilaga for 1 kilo of rice para mahagan-hagan leptospirosis. Jocelyn Andrada Tiangson, nag-monitor man sa Mansilingan. Ligaya Abito Araman in Claro Binalbagan, stay safe. Lunan Suset, salamat gid. Action Bribe Protocol man gali kamo. Magpanawagan part sa patay. May protocol gid kami. Hindi pwede magpanawagan rekta nga hindi gid mapirmahan, ha. Si Merly Gonzaga, nag-monitor man sa Alihesa. Aero Ortega, nag-monitor sa Saudi Arabia, sa Riyadh. No? Salamat, gid. God bless. Roldan Felizardo, good evening, Sombray. Shout out family Felizardo sang Quezon City. Sige, standby lang kamo da. Balikan ta kamo dugi-dugay. Dara lang kamo kay damo pata isyo nga dapat nato destroyhan. Plus 8. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Kuanay sang tatlo ka mga winners mga kaksyon sining aton nga ARB o kon 4-piece sa ARB no. Ining pagbulig sa pagtuon. Pagbulig sa pagtuon, paghatag paglaom final 3 winners. Unahon ko lang ang elementarya ha. Congratulations sa kay Verly Digit na pulo ka tuig ini taga Barangay Pinaginpinan, Kabankalan City. Bauti pangdulong ning ila sining daog action ano. What is that? Sige, ipabasa sa akon be. Check lang ang apelyado. Sa din. Sa iya nila para. Okay, sige sa dire, no? Sa high school, no? Sige, dungagan kong elementarya ha. Si Gladys Patricio de la Cruz na pulo man katuig taga Purok Zone 6 Barangay Magsaysay, Cadiz City. Crispin Henry Infante 12 anyos ini Purok Ilaya Barangay Cabog Bacolod. Lapit-lapit lang. Ang high school category na naman niya si Roy Vincent Piaduce 17 anyos Purok Maninihon Barangay Tango Bacolod City. Mark Anthony Sangrines 15 anyos taga Purok 5 Barangay Bulata Kawayan Bakalayo no. Si Nialen Aurelio 14 anyos taga Barangay Bakong Bago City. High school category pagid ini siya. Oo no. Amo ni gurong sa kuan ni college niya nagkuan niya no. Si Andrea Padernal Amonio 18 anyos kilometrahe 11 Ajinomoto Barangay Talok Bago City. Ang isa diri si Leona Grace Laparan Larapan gilibutan do no. Pero listener tani pirmi ko ni ginagreet Laparan taga Purok 20 anyos taga Purok Tumpok Barangay Pandanon DSB. Yehe taga Don Salvador. Thank you gid no. Lindsay Monsato Barangay San Miguel La Carlota. Amo ning mga nagdala og aksyon-an sang cellphones kag tablet. Abang-abangan nila buwas basi pangdulong na ni sa inyo da personally, no? Sige, congratulations, imagine mo ha. Kag ang ila sini nga mga istorya sang kabuhi mga kaaksyon, pagabasahon ini ni Aksyon Wilma Sugaton sa This Is My Life. Launa 15 tublas 3 sang hapon pamati antani nga ana sila nagdala og nihaw guro kanami ginisang story nila no kag inabulang dapat gid sila nga hatagan. Aksyon Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Sa way nagdala og may mga papremyo patadason bodo akong tagiyab. Hindi may mga next pagin mga ginaplano pag wala tulatan nyo lang da hindi pa inyo panahon subong no. Damo pa, bulubantay lang ka muna. Sige, las 8:08. Action Firing Line. Maying gabi lang si Richelle Mordenco na. Naga-monitor si Rimatinion halin kay Tata Vivek dito sa Makati City. Nagahalin sa kay 41426 Action Bray ang lodging house. Gabato na bala customer mag-check-in. Duwagi ko ideya sa Action JM. Ang lodging house gabato nasbong. Lodging house. Wait balo. Pariyogid na. Gapamangkot. Patrol yun to patrol karon na basi makalabay to sila.
Halin naman sa kay 229. Good evening, Sir Brian. Gamonitor kami di sa Purok Masinadyahon, Pahanukoy, Baybay. Si Neneng Gretel Negalia. Salamat, Gineneng Gretel. Sir Brian, good evening. Ask lang ko kung ano ang title sang closing song sang program mo, Firing Line. Heal As One. Sige. Action hands, ara sa Action Marlon. Sige pa, distance gamay nga cellphone, be action hands. Kay video ga nan, amo nang pinakagwapo daw. Kaya lunggan ko daw gari nagumo nga mga ara goods na git. Sige. Kuha tayo sa Action Marlon, ha? Grabe, man kay isa ka bata na patay ni sa suba na ano. Action Mar, good evening. Action, Bray, amo ni unang casualty nga na-record sa Negros Occidental sa ring apekto mo dali kung paghalit sang Bagyo Quinta, taga Banwa sang Moises Padilla. Kapon Domingo ini siya. Dula, pinangita sa niya sa nga pamilya sa barangay Gipanaan, Banwa sang Moises Padilla. Yaw sugo nagsumray sang kapigaduhon man kay ginabilin ni silang duwa sang tutod ya. Ila sa ni kanan nga naga-obras kampo. Ay sus. Ginabilin pero may ara man nagsumray sang paggamay niya bala pagsalig kay mati sa palibot nila mga panimalay ara man yung balay sa ila sa nga lola ang mga patiyaan nila. Pero natabuan lang ko galing kay ang ilas na nga balay haras kilid sang sapa. Gaang sapa among ginagyan nagsumray sang ginapatihan dalukdo sang tubig halin sa kabukiran. O kapon ni mga alas 7 or alas 8 sang aga ang edad siling bata ni isa ka tuig kag 3 ka bulan. Bosos ko. Babaye ini siya. Upod yang yesterday nga magulang, wala ko tuig ang edad. Ara malagani naghahampang-hampang sila sa nga balay. Ang ina sila gini kanan, naglakat, bilin sila nga duwa. Isa walo ka tuig ang edad nagsumray, may ideya na magaro kung paano bantayan ang yesterday nga utod. Na nagatian-tika naglakat-lakat naman lang. Kag kung kaisa nagsumray, ginakugos, manikag ginalingaw, ginalit-ulit maganda sila sa nga katiyaan. Galing kayo naglakat, ining magulang iya nga wala pa tuig, may aral lang aksumbray siya ng importante yung kuha sa unahan. Kag pagbalik yung tingala, ining magulang gaway na niya makitang manghodya. Way man yung sigida, nagdasulod sa paminsaron sang magulang ni. Nga nagtiyang-tika, lakat-lakat, nagsumbrey palapit dito sa sapa, iya sila yung manghod. Ang nasa nga pagpati, ang sumbrey, kuha lang sa iya sila nga tiya or sa miyembro bang sila sa de pamilya kag dito ang sumbrey dala. Sa ulihi singin katuan nilang balay sang ila sa de pamilya nagabal pamilya ang sumbrey ito ay mandi. Amo to nga nagpabalo sila nangayo sila bulig sa opisyal sa barangay kag sa mga miyembro sa local disaster risk disaster management office sang Banwa kay sigida yan pati gawin ang operation pedangita ining bata ni. Now pagka alas 10 ang tak na kahapon sang aga isa sa mga nagabuling pangita ka barangay Tanod sang Ginparaan nakakita ang sunbray sang sining bata nga aran nagalutaw sa tubig sa sapa kag nasangkit ang sunbray sa mga siit-siit sang kawayan ang iya sining lawas. Kaya subok ka balita, ginapatihan niya nanubos, wajid balawas. Ang distansya, action bray, sang yasirin nga lawas, alin sila siring nga puloyan, mga more or less, mga 50 metros lang. Baka lapit lang gali? Lapit lang katama. So, yan mo itong wajid ba magdugay, ina siring operation, kag nakita sa galayon. Ang lawas, or bangkay, siring bata na babaye, na angalan sabi, Princess Eustanio. Princess Eustanio. Pinabangta kayo na si LDRRMO Head Reynald Horiege. Kung kamustang pagbubo sang ulan, ti ambal ni Horiege daw kasarangan malang sunbray. Balik ka manti, ginapatihan nga ang ginaglaslas nga tubig sa sapa, kilig sa balay sa ring pamilya. Hindi halin kis bukid mo. Tama na ginatawag ang sunbray nga dalukdo. So meaning ano action margin hapit ini siya sa tubig or nakatakang-taka gidya kag nahulog to siya sa tubig do among sina. Yes, amo nang sumray laban-laban kay mati naglakat-lakat sa ring bata ni.
nagpalapit posible kag natingala man siguro bala kun dasi natingala balang bata nga grabe kag doon nalingaw sa bisan sa tubig eh. Tang pagpagusbos sa tubig. Kag amo to pagtikang ya. Kasi ko dalinas or mayara sang kuryente sa tubig nga nag-agi sa lawas ya kag ginanod sa aksyon baray mayon lang gani kaway nagdugay ang operation kag nakasangkit kining lawas ang bata ni sa CHCH sa mga kawayan rason nga way magdugay na sa operation mga alas 8 na dula alas 10 sa sobra nakita sa galiyon ang lawas ang sining bata. Yari si LDRRMO Moises Cadilla Head Reynald Horiaga. Wala na ang 1 year old and 3 months, so yung pinsar niya nga nakagangindala o nakaupod sa iya nga tiya. So mga pila na mga after siguro mga 1 hour pinangita nilang bata or mga munabi, wala na nila nakita. So wala man to sa iya katiyaan. So nagsuspect sila nga posible basi pakrik kag naanod. So ginpapangita dayon na ngayo bulig sa barangay na nawag man di sa amon. Ginbuligan pangita kag nakita sa mga tanod sa barangay ginpanaan na lumos na gid siya mga pilar ka meters ang antad sa niya recovery alin sa balay. Kay do nakasangat sa may siit blas ang kawayan ang mga pangigaro ng sangaton nga mga sapa dire may pangamalay pero may mga kawayan or tiya mo na iba na binagkakalaanod man dito sa nakasangat sa may nasangat sa siit, so dito sa nakita sangaton nga tanod. So parang report dari sa opisina ni Kailian ti amo to kay nang ginmention niya man hinubaan kag banwa sang Isabela pa lang nakasubitar sa report. Although nga mayara sang mga sulod sa aton nga sa banwa sang binalbagan mayara man sang paggabaha may mga ginluwas sa rescue operation sa area sang Sipalay mayara man sa Kawayan sa Ilog. Pero hindi ka na nagsombra, siguro boss pa na sila magkapadala sa gira sa ding official report. Plus, sa La Castellana, may naman sang pag-damage, sobray, sang crops o kung mga pananom. Ay iban pag isa nga mga banwa kag syudad. Sa sapat ka nagsombra, may man. Oo, may karabaw to. Oo, sa Inubaan lang, may mo. Pero ang sa sapat, ang sobra check naman kaya nasa may talatapan ni Provincial Veterinarian Dr. Renate Desena nagsalita sa aton nga ikwaon niya ang datos alin sa nakalailan nga banwa kag syudad. So buwas nga naman tayo na ang duga pa yung update angot sa rin. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Henobaya una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Bar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Nakatutok kita subong sining nagluntad nga baha-baha kahapon. Tiya mo na kon kaisa tungod sa kapigaduhon, tiga pangita giman to nga aton sining kwan mga ginikanan sang kinawala gini, no? Ti atong pagbili niya sang bata niya nga duha ka bilog sa lola kag kaprientihan niya. Inisyatibo niya ato para maka-income sila kag may dalon pa uli kag ipakaon sa kabataan ngayon. Action Firing Line. Mapwerte man nga unos ang kabuhi sang tawo, no? Kibot ka lang tiway na. Damo sina. So next time kon gahimo sa inisyatibo dapat may advance ka madra nga pananawan. What if biabi no kun ibilin ko ri bata ko ni basi amuni mo na may pananawan ka bala para mabalaan mo gid, no? Konsekwen pa advance ka mag-isip bla. Tiyan mo na galing, no? Why gid na huna-hunaan. Guro kay tiyang utok kung paano makakita kwarta. Sige lang. Next time, alas 8:17. Action Firing Line. Karon ko pagbalik ko bla kay section an, ayuon ko ni siya karon, no? Base may story behind ni siya bla sang kasal ni bla nga gabaha bla, no? Pero sa Oriental section an, ang ginkasal nga hindi katabok sa suba, ginlusong nilang subay para lang ginbadayon tuloy ang kasal. Action Firing Line. Oo, mapugngan ng ang baha, hindi ang paghigugma. Action Firing Line. Pwerte, no? Grabe si Mr. Romo pasaporte, oh. Imagine mo na, may namangkot sa ato Action JM kung may bukas nga lodging house. Nag-report siya dayon, no? Bla kay Ilawagon, tambal ni Romo pasaporte, balanon mo ginang tao nga permi gasulod sa lodging house mo. Hambalya, Imperial, Adams, Takuling, Moonlight, kag Jade Court sa Imperial. May presyo pa. Sa bukas na.
Grabe si Mr. Romo pasaporte. Ini tanan na sudlan niya ni guro mo. Isa-isa. Hindi kablo ka ini nga tao si Romo, bisan diin lang ni saya. So nigad keyboard ko na ganyan sa 888 ko, may nanguhit sa likod ko, siya nagali, dala picture pa na. Dumakibot kasi may... Sir, salamat sa pag-update mo, sir, ha? Kaya ginlawag ta ding amunin ang mga lodging house. Advertise na tong ato, no? Di napit ni sila, sir, man, abi, gaya man ta sang address, ini. Oo, kaya di man kami katultol, sila, ikaw yung may ara sang address, no? Firing line. Pagbalik natin mga ka-aksyon, si Aksyonan gina-research niya kung paano nagtabok sa suba ang ginkasal, no? Kag may gapasan pa kaldiro, bla. Kag ang report action Dale Salazar karon, ipaklaro taning QR code nga inibi, nga halin ka sa Bacolod, tabok ka sa Iloilo. Kumusta naman yan taga Iloilo nga magpadulong diri sa Bacolod? Damo na bla? Kaya gina-question na kay na kung halin kaya sa gwa sa Bacolod, kinahanglan mo gid bala mag QR code ka. Actually, yung QR code, in advance nga pagpalayag ta sa inyo tonight. Why man gina-check sa mga check-up points? Ang QR code, ginalantaw malani kung gusto mo magsulod sa mga establishment sa Bacolod. Firing line. Di ko nalin ka sa Morsya karon, nalin ka sa Bago, kadto ka di kang magsulod ka sa mga malls di, dapat may QR code kagid. Kay kinahanglanon, ina. No? Amo nang pro ko sa mga check-up points, why man gina-check why man sa mga establishments ni, para maintindihan gid sa mga utod naton, ha? And kung why kagid man QR code, di why man problema kay hindi man ni mandatory sa Bacolod di ara gina sa City Ordinance na 491. Action firing line. Dala ka lang ya bulpen da kag magsulat sa ilang logbook dira. Nan, para makasulat ka dira. Sa logbook mo dira mo tanan ni plastar. Kung ang tawon mo gani disbintaha ang logbook sa imoy kumpara mo sa QR code action handsbook. Kay sa logbook nahayagan mo nga ibutang mong number mo. Address mo pero sa QR code scan na iya. Dito na nasa database nila gina-check makitaan. Hindi makitaan sa publiko. Pareho namin karon section A na bin logbook sa may section A na pero may gina-ihimplo ko no. Siya tubang rin mo. Section JM. Nag-logbox lang sa Gaisano da. Galinya ka mo. Di section anda niya baby kag pretty face na yan mo. Di bla? Ang kasunod nga lalaki sa nakaroon da. Kag daw type yung section A ang kurba sa lawas da. Ando 40 man. Di mamabangbang. Ang kasunod nga laki da. While section A gasulat sang iya sining number. Ginakopya sang sa kasunod nga laki action hands. Disadvantage ina sa mga logbook ikaw. Da mo na bla, pero kung okay man na si Muti, ang ibang binutig man na ganing na sulat eh. Da mo na bla, di ka makita nyo section an, sundon-sundon nyo siya, kaya para may... Action firing line. Pagbalik ta. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi na, liwat sa mga utod naton si Arrow, grabe nga ngalan, Arrow Ortega, Arrow. Nagamonitor subong sa Riyadh, Saudi Arabia. Salamat gina. God bless. Alunan Suset again, Roldan Felizardo. Good evening, Sombray. Shout out lang Felizardo watching from Quezon City. Bambi Serrano, Defensor. Yung gabi, Sombray, always kami nagalantaw sa East Homes 3. East Homes 3, Defensor Family. Salamat gid. Mary Ann Singson, Rene Baliaw. Oy, si Sir Rene, sir. Kumusta ka na, sir? Ayos gid, sir, sa Mansilingan. Thank you, gid, sir. Oo. Hindi, may ginatamyaw ko. Hindi, okay lang. Okay lang. Hindi, ariyaw. Diri ko yung... may ginatamyaw ko. Gamo ko na sa kamera. Sir Rene Baliaw, sir. Ayos na, sir, Jody Pinasas NJ. Action Brian gabi, idol mangkot ko tani kung December na nagpuli halin Manila. Bacolod pag-abot sa Bacolod may quarantine. Action Brian mangkot lang ko idol, God bless kay sa imo. Actually nagapululi dos bungoy naman gina-quarantine sa facility mo. Sa inyo balay na lang kamo gina-quarantine ginman actually. Check ta na karon liwat pero as long as the COVID-19 is there, sigurado ko makulo quarantine are ginigyapon, ha? Jess de la Cruz Bakilier nagamonitor man. Wait ko malawagan ako na magsumbay first time ko mag-comment always gid kami ga monitor biskan kis radyo lang idol ara na Jess de la Cruz Bakilier, salamat gid sa pag-monitor, chat every night ha, may time ka. Ceres Chaboso Raman, Rose Guevara sa Bago City, Rodolfo Bilhira
Paano mag-join? Oy, tapos na ma'am. Oo, next time ha. Maria Fe Maravilla, nag-monitor man sa Palawan. Christian Roa, mayang gabi Action Brian. Araman si Merske Barega. Barega family ko no sa DSB Elmer Niglia. Salamat gid. Nora Villalon sa Las Piñas. Jen Oy si Sir. Lilia Tato, nag-monitor man. Stay safe lang. God bless. Naluoy ko sa bata. Gani man, no? Sige. Ang iba, ni-greet ko karon dugay ha. Maparelax-relax ko na parang akon nga tutunlan. Medyo maka-chill-chill man siya gamay. Las 8:24. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpangabot. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay Saysay ang mga kalintangan Responsable at ang balita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. Action Brian Warden. Action Firing Line. Maayong gabi lang sa mga utod daton. Good evening, sir. Sir, boss, mabulad kami humay, may ulan pa. Baho kabudlay ni nga pamangkot, no? Do ako mismo ni ko kasabat. Bantayan to boss aga kung nanong sitwasyon ta, no? Halin sa kay 9757. Good evening, sir. Tamyaw ko lang Jo Dima Hidukos. Bebot Aljon Pagunsan family. Banihit family. Nurse Divine, gamonitor book si Buka sang Purok Basinadyahon, Barangay Pahanokoy. Sige. Online sa Firing Line. Daligid lang kaya sa aton nga linya si Police Major John Ganzon sang Hinigaran PNP. Sir, maayong gabi dira sa imo. Sir, may gabi sir kaga sa listeners ng Action Radio sir. Aha. Sir, mangonsiho lang kami sir. Anong status ring alleged nga may patay dira sir sa Hinigaran sir? Bali, as of now, under investigation pa hinapalo up ta. Kaya may isang October 23, mga alas 5 sang
At kagahon, bali, may nag-report na sa amon ng tanod la. Hindi sila pag-Englandan for security reason. Sa may, Barangay Pilar, Bangga, Magdalena, Barangay Pilar, ay Nigeria, Negros Occidental, may isa ka lalaki itong na sapwan, nga patay, tapos may igo nga bala sa ulo. So, kanda ka na tayo investigation. Kaya later on, na-identify niya ang biktimata, lalaki niya mo 48 years old, nga taga Kabangkalan. So, na-identify na sa isang bata yung babae, nga si Bartolome Onlayaw alias Bartik. Tapos, follow up naman tong record siya sa Kabangkalan. Dati niya siya drug surrender. Tapos number 3 sa drugs watch list ang Kabangkalan City. Kag member sa Bugalon na drug gang. As record sang na Kabangkalan City Police Station. Sir, dira siya nakitaan sa Hinigaran. Ano, dira na siya nagapuyo or dira lang ginwigit? Ano nga sitwasyon, sir? Hindi naman na sir makontrasubong kay sa isa sa ginanggulutan inalantaw tanin base ang biktima involved sa drug transaction. Base nagkagto dibla sa area na akon sa Hinigaran. So, amo po inalantaw ta base may konflikto sa transaksyonan ay amo nang isa sa nagtugas ang kamatayan sa biktima ta. So meaning maggambal kita, sir, base nagkadto sa Hinigaran, why siya sang pamilya daya, sir, nga dira siya or hindi sa native dira sa Hinigaran? Ginpa-verify ko di sir, wala sa nakakilala siya de. I see. Later na nakilala na kay siguro na damo na nag-report. So may contact sa amon pamilya ya sa Kabangkalan. Nakagdokog na identify siya. Kaga pag identify amo to siya nga nahingadlan na sa nga si ang biktima ta nga si Elias Bartik. Kaya pumero sa report namon hindi pa niya namon na nakilalaan mo until such time na nag-abot ang pamilya ya. Di ganin pila sa sir, kag aside sa pila, sir, may natabo pa siya pariyo, nagkakatabo nga may mga placard sa kilid, may mga ngalan-ngalan, mo sana, sir. Ginpusasan. Bali ang nakuha ka na sir sa crime scene, sir, is isa ka ba siyong suspected empty shell sa M16. Kang isa ng kapilas sa ulo nga bahin. Medyo buka tong ulo ya. So, mo malang tong sa crime scene, sir. Kayang sinsya, sir, kung basi may nagpamatay ako naglapta ng utok. Ay, grabe. So, sa kwan. So, mo malang tong sa crime scene ta. Kaya wala naman iba niya mga pieces of evidence. Ang nakuha sa crime scene, mo lang to ang isa kay Tishel. Kaya kung man lang ito, panapton sang biktima. Sir, dito sa area, sir, may ara sang sign of struggle ining victim abi naglukot-lukot ang mga ang lugar dira mismo. Bali ang kontong crime scene tabi nataban sa mga lapit sa highway, mga pila ka meters mo lang, pero naligwen to sa sang National Highway sa Hinigaran going to Dagat. So wala gito pamalay. So ang nagpuanta malan to na kung sa crime scene ni blood stain malang halin sa lawas ang biktima. Wala magani kinabot mga pila ka dupa silang rawit sa dugo do mga galang siguro ka metro mga babanta. Okay. So, base lapitan na yung tiro siya. Dira mismo.
Sige. Wala mismo. Sir, may connection ni siya ayhan dito sa may Dawing Gintero man to sa Kabankalan nga do drug personality man nagligad nga mga sinimana? Hindi, walang ko sir kasigurado sir po as of now. Nga nagtaw pa na nato ng mga anggulo diri sa Inigaran. Kaya diri na tabo sa mo ng kaso. So, na follow up ta pa na. Tapos kung in case maging nga may mga witnesses nga mag-arise, so amuha pa na nga ito nga further nga investigaran kung nga nakalabot siya sa Inigaran in the first place. Sige. Police Major Sir Ganson sir, salamat gid sa time. May gabi kang mabuhay ka sir. Thank you gid sir. Sir, likewise sir. Gabi sir. Yes sir. Action firing line. Sa taga Kabangkalan, pero dira na sa puwan sa Hinigaran. Drugs rin diri. So may pila sa ulo, isa M16 ang empty shells nga nakitaan dito or empty shell nga nakitaan sa area. Di sino may capacity nga magpasan ka Armalite action hands? Action firing line. Dibla, kamo na lang bana da las 8:39 pero subong ang mga grupo sa mga illegal drugs. Di syempre may mga armas, pili preparado man isla mo. Tiway ta kabalo basi sobra pa sa Armalite ni mga armas Manila. Action firing line. Ang balya sa Armalite, di sino may kapasidad nga magbakal sila, hindi gobyerno man lang. No, subong kadamo na sa mga illegal nga pagpangobra sa mga armas. Oo nga, pwede na sunod, ma-replicate action hands, no? Replicable, pariho, ganyan, tsura, yati, ang ibang ganyan na, pinggan, ganyan mo. Ang ibang, obra-obra ng armas, once nga pitkon makaglumupok, patay, kontras na eh. Dire kita sa good vibes na nga balita na action and defensor. Okay, do grabe man niyo. Action firing line. Actually, damo na niya mga scenarios gakatabo. Madungduman nyo paglukpok sang bulkan. Ano to nga bulkan action and before sang COVID, ganito dito bla. Bulkan Taal. Nga may nagkasal man to gapon niya. May kasal to ya. Pag sigabong, why sila nagpinalagyo, nagpa-picture pas lagani nga ang aso kag kalayo gatulululbos likod nila. Ang kayaksyon niyo, unique ba niyo? Mapunggan lang ang baha, hindi lang ang paghigugma. Purti aksyon na mo nang. Grabe, no? Tinabok nilang suba, bisan na mo to ka baha aksyon na, no? Purtante nga, actually, do tapos, sagin mas laguro to, ano nang sa simbahan, gani? Humilida or saysay. So, way pakadto pa lang sila. O, imagine mo na. Ang iba niya, maatras na yan. Total, way pamanta mamaymayan, Ilis lang tanay. Action firing line. Pero sila wala ginbali. Si Action An pasay sayon ko kay sagad ni sa sinimo. Action An may gabi. Action now, Brian, mayong gabi. Kaya sa atin man mga ka-action. Abi say-sayay kami. Say-sayay kami, be. Ano isa-isahon ko gani ang kada picture. May litrato sa Action J yan, no? Ano ko siya. Ikaw na bahala Action J. Isa-isahon halin sa pagtabok. Sige. Halin sa pagtikang. Halin sa pagtikang. Pagtikang. Makitaan sa unang litrato action by. Literal. Makitaan sa litrato unagid ang pagbatak portion action by sang trahe sang babaye nga kalaslon. Kaya syempre subong man sang iya nga groom. Why sa chinelas, why sa no nagsuksok? Choice. Tiniilgid sila. Tatabok tayo medyo nabuno-bulo yung tabok nila Wala ka lang butuhod. Pero pila ka metro sa lalakton, aksyonan, lapad-lapad nga suba? Hindi magid tama. Kalapad action by sa paglantaw ko dito. Ang mga mga ordinary lang mga ano man yung mga sapa-sapa kumaga pero galing kasi sila siguro suba na ni pagatawgon. Pero dalom sa ang color ya hindi ya tinaw. Gaulan-ulan meaning nagbaha gid siya. Nagbaha gid siya action by meaning hindi ni siya ordinary nga kadamuon or kataason sang tubig. Okay. Sige, tapos nagtabok sila. Tinabok nila ang ina nga sapa action bride lamang makapadulong sa simbahan. Agud iya nga madayon ang seremonya sang kasal. Tinadayon gid. Grabe no. Palakpak. Tapos ang galing ang gadapit diyang ang palamanhon niya na. Yes. Dire ko na tingala, di ba, dapat ang kalaslon, ang bayi kag ang laki, separar na sila action. Hence mo, di na pwede magkit-anay ka mo na overnight. Dapat sila laki, mauna na to sulod, kag i-surprise siya, nga pag-abot sang bayi, siyang magasugat, pero subong, bangod sining sitwasyon nga baha,
Sila na lang mismo duha nagsinugatay. Nagdabitay sila nga duha, ti abis ang bana, palamanhon niya, ay basi maanod ning palangasawon ko, ay nakukaroon niya kupkupan sa gabi ni. Luwas, diri pa lang niya sa suba, ya kupkupon ta na lang kadaan, bahala na niya. Amo na action, Bri. Ang makitaan mo, inablang kung ikaw mismo, makitaan mo ning mga litrato, makadayaw ka, makambal ka, masanaol ka, or sometimes masamo man ang imo nga emotion, makayuhom ka sa ila mga ginhimo. Inabla ko baga tawag bloopers, action, Bri, antes ang kasal. Hindi mo na ganiya madula nga mga litrato ni, basta magtigulang ka mo, example, may mga apo na kamo abi, pag abre sa mga apo mo, gaano kamo di laman lo, siya ay amo ng sitwasyon namon sa una, kasal kami. May agagin na actually story action, Brian. Nga inabalang after nila abing magpakasal, pila na ka-years na nagligad, may mga kaapuhan na sila, nakitaan ang litrato, nga abasa, nga nakatiniil na di si tatay before nga nakatiniil na di siya sa picture nagapamangkot na si Ibo. Kaya gali, amo na ang mga sitwasyon during the time sa nagpakasal sila action, Brian. Grabe. So, amo man ni history in the making. Yes. Tuloy ang kasal, tuloy ang kaon. Tuloy ang lit son. Sa action, by ang ginkasal nga ini sanda Ronil Gilipa kag Giselle Maswala sa barangay Luyang sa Mabinay, Negros Oriental. Titupad talang di kaiping talang tabok lang gamay. Tabok lang gamay. Imagine mo mga upo nila to naglulusong tanan-tanan pating mga ubay mga alala abay, nila. Abay tawag sila. Abay sa kasal. Oo. Ay, grabe no. Pero okay man kasadya no, kasadya. Amo ning mga part balaksyon na Brian nga na makayuhom ka. Hindi mo na gani mixed emotion. Kay makayuhom ka, hindi mo maintindihan, makitaan mo nga laka gabi despite sang amo nga sitwasyon, pero gindayon gid nila lamang makatapos maano ang ilang kasal action, Brian, madayon. Imagine mo nga ikaw nga lalaki, yawan kayo mo pangaluyag pagkatapos subong pabayaan mo nga muna ang sitwasyon. Nandahil lang sa baha. Tutuuron mo na lang ginaya bisa maginaano pa actionan. Yes, action, Brian. Tiyan mo na di ang sa first nga photo nagatabok sila nga duha, ang sa second nga photo makitaan mo nagasige Japon, syempre ginakaptan Japon sang inog kasal pa lang ni siya ang trahe kaya syempre basi magsangyad mahigkuan. Ang ikatatlo action, Bri, ana na sila sa part nga nagkikiss. Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Ako na kasi ding action, Bri, actually nga ba ko nang hindi ni sa before. Kaya ang pagpasunod sang litrato, dumahalata, mugid bala. Ma-picture out mo, nga antas pa sang kasal, amo ginagyan nila. Ginagyan nila. Kaya mo na action, Bri, ang makitaan mo, papuli kag pabalik. Papuli kag palakat, gali, amo nang ilagin agihan. I-share ko lang gamay si mo ang kasal sa akon Iloy Bla. Fine. No, ang akon Iloy actionan, halin sa simbahan, pauli sa balay nga dito sila nagsaka bla. Gin patungtong disaksyonan sa kamot kag abaga sa mga tao. Anong tawag? Gindapit lang siya. Why ti uso so ng mga sulusalakyan na mo. Di para hindi siya katapak sa duta. While nga nagasunod ang akon amay siya nga bagos la kasal, ginadapit na sa butkon. Ginhimo lang nga square nila butkon sa mga tao. Term sa una mo nalipat. Galing why gid bilitrato during that time Why gid ambot kundi tani kay unique man tani bala no. Nakita ko nga picture nila ni mother at ni father, hindi ko makita. So nati kala dula na to guro or duway pagid uso gurong litrato so una. Kitaan kong duga ano pa natawag na duga agaw ga orange brown something amo na ang color blaction, bright. Tikay ko na suna. Nakitaan ko lang sa develop pa na suna. Amo na dugay-dugay yung makwa kay while ga hulat ka gina-drawing para to sulod guro. Ang nami pagid sin action, bright kay andi bala dali ya unlike subonga do kadasig na lang matuluan lang panas na dayon. Ang mga picture sa una as in
Durable. Durable. Madugayan ka to dulat pero nami ang kumbaga resolution. Sa developing center to aksyonan nga mga mayo man di sa Bacolod sa una sa mga Kodak ang tawag sana namuna lang uso na mga Fujifilm. Sa plaza I think ara pa na da sila. Ara pa na sila gyapon. Kung wala ning COVID damo pa makitaan mo nga naga-picture. Gani man. Aksyonan salamat guys. Sa mo na action Bri ang magandang istorya ng kasal. So magpakasal ka. Congratulations. Magpakasal ka na son bagyo man ha. Para galinupan. Lain ito ya. Dia joke lang siga. Ito buwan naman sa insakto nga panahon. Wala nga. Pero actually namin ako kung gaulan kay blessings. Oo, bisa ano lang Importante blessings. Importante ginawa. Kung hindi lang basta mag-ulan ako lain. Naka-heels ko tapos nagalakat-lakat ko. Para tumadaan sa amo tapos lakat-lakat ko. Gina-imagine nyo namin mga plans na kuha na ni nalodhanan ni siya aksyon. Anong tawag sa na gani? Ano nang tawag sa na hands gani? Will you marry me? Wala, ma-check mo lang na iya. Na ano na gani? Nahigtan na bala? No? Ma-check mo lang na action Engaged na ni. Ma-check mo lang na. You know. Sige na action bar kay ma-update pa ko ni dugay-dugay. Duga mo sa mga balita. Hindi kay ka interesting lang ang story. Although nga damo tanan ni makitaan pero unique maning ilaman mulain maning ilaman. Sige, gugma. Sana all. Kung ang pag-ibig ay pag-ibig. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Huwag na ko oras. Sabi ko may sampog ka pa. Sa mo action Bri ang nagpakilig jutay sa ato na. Despite sa sining COVID-19 and despite man sa sining may bagyo subong action Bri. Yes. So mo nakuha man naton nga report kag good news. Good vibes. Para sa aton yung mga ka-action nga naga-monitor subong nga gabi. Una sa balita sa Action and Defensor. Sa Bacolod Action Radio. May ko na lang hingagaw ang City Hall News ko pero mas nami ni nga balita. Kabalo kang balita na Action Dale to. QR code to, no? QR code. Tapos ang isa to din nga balita na Action Dale. Inang kuha na to mo, inang nga dalaga na check ko din nga balita. Ang X-ray bla. Pabasan ko na pasinsya pero kabalo ko ginakilig subong nga mga listeners na nagdamo pang ni mga viewers to kaya malilo ka sa dyan, no? Sige, salamat gid Action Dale. Buwas na lang tatabuay lot Action Dale ha. Action Anabe excited kag nanamitan isang report niya nga kasal-kasal labi mo. Action Radio Philippine Standard Time plus 8:51 na sa aton sining pagpangalagad. Action Firing Line. Balik ko dugay-dugay mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang sa alright, ari naman ang nagakwan, no? Ari naman ang mga naga-commercial sa ilang negosyo. Di na to dapit man. Dahil lang ha. Dali na to. Dali na damo na to. Okay, diri na. Christian Roa, nabasa ko na. Nora Villalon, yan, nabasa ko naman. Ari, si Chita Navarra Hokaban. Good evening, Bri, kaluoy isang bata. Yes. Delcy Melissa, naga-monitor man. Severino Mamigo. Good evening, Bri. Delikadesa, no? Matter what, hindi man pagpakahoy, how close you are sang nagapahibalo nga open ang mga pension house or lodging house. Doon di man to papakahuya. May namangkot. May nag-text sa aton nga open. Anong malain da? Hodet Molina Ruchel. Alain na kung maghambal kita pagkahuya, kung ginlawag, kung may pamilya ka nga nagsulod, linawag ko sa lodging house. Di Blackson JM, may pagkahuya ito kay Waiman. Bona, come on. Si Hodet Molina Ruchel, good evening, Bri. Shout out lang Purok Locsin DSB. Annabel Calderon Dorimdes. Rizali. Good evening, Bri. Watching and listening all the way from Malaysia. Patamyaw lang taga Lagasan Beach, Bago City. Wow. Grace Smithon Cousins. Good evening, Idol. Action Brian watching Manville Royal Subdivision. Keep safe mga ka-action. God bless. Nonoy Villa. Action Brian, tamyaw lang Villa Anghila. Si Ruben Kagching Dakusin
from Nonoy, London. Abi ko taga London. London ang apelyido. Annalyn Zapanta, good evening, Action Radio. Pure Gold Banago, hindi pwede pag wala CCTS card. Kaluoy sang iban nga wala pa hindi pasudlon ang ipa-check na ni Bibos ang Pure Gold, abi. Hindi na pwede. Hindi mandatory ini. Oo, pwede ka lagbok. Wilma Cabarles Araman, Edel John Tan, maulan pa buwas try Wednesday kag Thursday. Medyo mainit na gamay pero maulan gihapon Action Bright. May pag-asa nga gahambal. Bingsky Dagumboy, good evening, Action Brian. Shout out to family Dagumboy, Sitio Sambag, Barangay Manghanoy, La Castillana. Stay safe and God bless you always. Almira Lim Malazarte, Elizabeth Casuyon, naga-monitor man sa Villa Esperanza Tangob. Elnora Castillano, Baukop-kop gidya akon Idol Braya daw sinilang no amo ginaiya hasta maninay lusong man baha tama gid tangoy. Dennis de Richard Tiboroma, love can build a bridge between your heart and mind. Baw pagkasagad kituto. Chidok Bernahe, natutuwa akong ibahagi sa inyo ang aking kwento tagumpay ngayon. Negosyo tong iya. Si Ana Mandrigus Rob, wow, gugmang giatay jud oy, walang makakahadlang sang ila pag-iibigan maskin baha man or bagyo. Yes. Rose Guevara, unique ba? Cory Vidaha watching from Kuwait. Jima Indang or Idang Santilian, good evening Sumbray, gapamangkot di sa tupad ko kung single ka pa. Sino nang gapamangkot? Rosalie Antorin Navales Rojo. Salamat, kid. Sige, balikan kayo Bando Yedugay, las 8:54. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Monitor subong si Elizabeth Ginto Suarez, naga-monitor sa barangay Pahanukoy sa NHA. Rosalie Antonin Navales Rojo, naga-monitor man. Jima, okay, nabasa ko na kayo.
Si Attorney Magaspag naga-monitor man sa aton nga pagpanganagan. Police Major John G. Liba, Police Major Romeo Vargas naga-monitor sa aton sila. Pastor Aguilar, Pastor Chris Aguilar sa DSB and Aguilar family dira sa Barangay Bunga. Salamat gid. Arabang gani si Jeanette Pabon Amuyo. Pabon family paghida ito. Nene Dacomos alis na naga-monitor man, Juanito alis na sa Sipalay. Joel Daroca raman naga-monitor. God na ya ang ginabuhat ni Mayor Bing sa aton tanan. Ox. The test we face is for us to prove that we can heal as one. We heal as one with kindness. We heal as one. Wala kita sang igo pang oras sa aton nga pagpangalaga do pod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Kantong. Standby karon sa Action 9 Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati tabuas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night, God bless. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:59. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.